Sa purok mahirup Karvik, lugar nga malinong, matawhay nga komunidad, daw langit nga madalom, puno sang respeto, kagpala nga sa taksa, mga pumuluyo, diri daw pamilya, gidang pagkamdanay. Ang tanan diri gabuligay sa oras sang panginahanglan, bulig ginahatag dayon, wala sing kinapabayan. Lugar nga damo gwapo kag gwapa, mabuot kag mapinalanggaon, ngiti kag kalipay, diri pirmi ginapadayon. Purok mahirup Karvik, lugar nga ginahigugma, bisan ano man matabo, kami dira magugdanay. Lugar man ini nga ginabahapang, mas nagabahagi hapon ang gugmasang pumuluyota. Ang mga opisyal diri mabinuligon gid, wala ginapabayan ang ila obligasyon kag katungdanan. Kung mag-abot ang pista, kalipay ginapabatyag, sa Mayo 13 ginahiwat, para kay Santa Fatima ginahalag. Lugar nga masagyakag, mainabi-abihon, prinsipyo hindi mabali, ginabantayan sang tanan. Pagpalanga kag respeto, amo ang aton pundasyon. Purok mahirup Karvik, amon ginhalinan kag dangpanan. Purok mahirup Karvik, lugar nga ginahalag,